Kag sa good vibes, yari na kita sa final week sang Masskara Festival 2025. Ano ang mga palaabuton nga activities sa last 5 days? Sang kasadyahan. Karon na sa gabi ang coronation night para sa Maskarina. Makilala na kung sino ang magapangibabaw sa mga kandidata 8 p.m. sa Bacolod City Government Center. Buwas naman magabalik ang Mas Gigantes. Higante nga mga maskara ang nagapanglakaton sa dalanon halin sa The Upper East sa Mega World pakadto sa Bacolod City Government Center. Sa Biyernes, magasugod na ang pagsira sang Lacson Tourism Street kung sa diin mapuno ang dalanon sa mga kiosko kag mga stages para sa performances sang local kag national artists. Tugtog ini sa Domingo nga adlaw. Sa Biyernes man ang electric mascara sa may Bacolod City Government Center at 5 p.m. Sa Sabado, magabalik man ang school categories ng street and arena dance competition nga maga-kick off sa Paglaom Sports Complex pakadto sa plaza. Kag sa Sunday, amo ng arena and street dance barangay category halin sa Paglaom pakadto sa plaza.